Mayong aga sa inyo tanan. Ako si Father Giver Alipuon, ang direktor sa Komisyon sa Katekesis sa Diocese sang Kabadkalan. Maghatag ko sa inyo subong sang malipot nga katesismo sa kabuhi ni San Francisco Javier, ang patron sang aton nga diocese. Si San Francisco Javier isa ka manggaranon nga tao, kag isa ka dungganon nga nangin misyonero, nga ang iya kabuhi nangin isa kabuhi nga katekesis sang ebanghelyo. Ang iya istorya isa sang pag-abyanay, pagbag-o, kag nagadabdab nga kakugi sa pagdala kay Kristo sa mga ukbong sang duta. Ang iya mga panudlo wala nasulat sa mga libro sang theology, kundi nabuhi sa iya mga pagpanglakaton, sa iya mga sulat, kag sa iya walay kakapoy na pag-alagad sa mga imol kag sa mga nalipatan. Si Francis na tao sang 1506 sa Kastilyo sang Javier sa Navarre, Spain. Isa siya kamaalam kag may dako nga handom. Nagpadayon siya sa pagtuon sa Universidad sang Paris nga naghandom sing kadalagan kag dungog. Dito nakilala niya si Ignacio sang Loyola nga ang ila pag-abyanay nagbag-o sang dalagan sang iya kabuhi. Si Ignacio masami nga nagasulit-sulit sa iya sa mga pulong ni Kristo nga nagasiling, ano bala ang pulos sang isa ka tawo kung maangkon niya ang bugos nga kalibutan apang madula man lang niya ang iya nga kalag. Sa una nag-resist si Francis ini apang sa ulihi gitugutan niya nga ining pulong ni Kristo magtusok sa iya nga tagipusoon. Sang 1534, nagupod siya kay Saint Ignatius kag sa mga 5 ka kaupod sa paghatag sang panaad sa ila kaugalingon sining 3 ka vows. Ang vow of poverty, vow of chastity, kag vow of service. Nangini siya, isa siya sa mga nagtukod sang ginatawag naton subong Society of Jesus o kon Jesuit. Ginordinan siya sang 1537. Si Francis ginpadala sa dayon sa misyon. Sang 1542, nag-abot siya sa Goa, India. Sa diin, nagbantala siya sa mga kabataan, nag-atipan sa mga nagamasakit, kag nagdala sang pagpanibag-o sa mga Kristiyanong katilingban nga nagluya na. Ang iya kakugi, nagdala pagid sa iya misyon kag evangelisasyon sa mga minuro, sa mga mangingisda sa nabagaknan nga bahin sang India, sa mga isla sang Indonesia kag sa masako nga pantalan sang Malacca. Bisan diin siya magkadto, nagabunyag siya, nagtudlo sang katesismo, kag nagpuyo sa tunga sang mga imol. Sang 1549, naglayag siya pakadto sa Japan, isa kaduta sa mga edukado. Didto ginpasanto niya sa kultura ang iya pamaagi sa pagbantala, nagtuon sa mga lingwahe kag nagdialogo sa mga leader. Bisan padyutay lamang ang mga nakonverter, nagtanom naman ini isang binhi
nga magalambo sa ulihi. Ang iya katapusan nga handom amo ang magsulod sa China apang san 1552 samtang nagahulat siya nga makalakat, nagmasakit siya kag napatay sa Siangchuan Island malapit lang sa baybayon sa edad nga 46. Ano ang iya mga importante nga mga panudlo? Siya nagpanudlo sa mga masunod. Number 1, kakugi sa misyon. Nagpati siya nga ang tagsa ka Kristiyano ginatawag sa pagpaambit sang pagtuo. Ginsulat niya ini nga may kasubo tungod madamo ang wala pa nakabati nahanungod kay Kristo. Ikadua, inculturation. Gintahod niya ang mga kultura, nagtuon sa mga lingwahe, kaginpasibo niya ang iya pamaagi sa pagtudlo sa Ebanghelyo suno sa lokal nga konteksto, suno sa kultura sa isa ka lugar. Agud dasig maintindihan ang Ebanghelyo. Number 3, paghigugma sa mga imol. Gintudo niya nga ang Ebanghelyo nagasugod paagi sa kaluoy, pagpakaon sa mga ginagutom, pagtudlo sa mga kabataan, kag pag-atipan sa mga nagamasakit kag mga nagakinahanglan. Number 4, pangamuyo kag ang mga sakramento. Ginpanghangop niya nga ang pagkumpisar, katekesis, kag ang Eucharistia amo ang heart, amo ang tagipusoon sang aton Kristiyano nga pagkabuhi. Kag sa katapusan, yaging tudlo. 5, universal nga pananawan. Ang iya kabuhi, naglakip sang misyon, sang simbahan nga nagakadto sa mga ukbong sang duta. Botsilingon, magkadto sa misyon nga nagapakita nga ang Ebanghelyo para sa mga katauhan. Ukod ang pagkadto sa mga tao nga nagakinahanglan sang Ebanghelyo. May krusipiho sa laragway ni Saint Francis Xavier. Ang iya nga image, iya nga picture, masami may cross, may crucifix, krusipiho. Ini bangod, ang krusipiho isa ka sentro sang iya debosyon. Iyagid, gindala ang krusipiho, bisan diin siya magkanto, kag magpanglakaton bilang misyonero. Isa ini, kamakita nga tanda sang iya apostolic identity. Kag ang sentro sang iya nga trabaho, agod ma-remind nga ang Ginoo nga yara sa krusipiho, amo ang sentro sa makaluluwas nga buluhaton sang isa ka misyonero halin sa aton nga Ginoo, Ginoong Hesukristo. Suno sa istorya, sang siya nagapanakayon sa isa sa iyang mga misyon, naabtan sila sang mabaskog na bagyo sa dagat samtang nagatabok sila pakadto sa Malacca. Sa pagpati nga magkanay ang bagyo, ginhaboy ni Francis ang iya nga krusipiho sa tunga sang dagat. Kag matuod, nagkanay kag nagkalma ang bagyo. Sa pagtungka nila ni Francis sa baybayon, isa ka milagroso nga alimango ang ila nakita nga nagdala sang krusipiho pakadto sa baybayon. Kagani ang krusipiho nga iya ginhaboy sa lawod nagbalik sa iya. Ang krusipiho sa mga larawan ni Saint Francis nagasimbolo sang iya kakugi sa misyon, pasalig sa Dios non nga pag-atipan kag balasihan sang iya pagwali kag mga pagpangkonberter. Ano naman ang iya nga ligasiya nga ginbilin? Ginkanunay siya sa 1622. Si Saint Francis Xavier ginadumdum bilang patron sang mga misyon. Siya napatay sa edad nga 46.
Ang iya bangkay nga wala madunot yara sa Goa sa India. Kag ang iya mga sulat padayon nga nagahatag sang inspirasyon. Ang iya kabuhi nagatudlo sa aton nga ang pagpakabalaan hindi makita sa kasulhayan sa aton nga kabuhi. Ang pagkabalaan makita hindi sa kasulhayan sa manggad, hindi lamang sa aton nga mga ginapagpanag-iyahan, kundi nakakapyot ini sa estado sang kabuhi nga naghatag sang kaugalingon sa bug-os nga pagsunod kay Kristo kag sa iya katawhan. Aton nga masumaray ang kabuhi ni Saint Francis Xavier subong sini. Ang kabuhi ni San Francisco amo ang imahin sang isa ka tawo nga nagbiya sang kalibutan nga ambisyon agod sa pagbaton sang misyon sang Dios. Kagang iya mga pagpanudlo nagahandom sa aton nga ang matuod nga pagkadisipulo nagakahulugan sa pagwa, pag-alagad sa iban, kapaghatag inspirasyon sa kalibutan, pagi sa pagpakita sang gugma sa Dios. San Francisco Javier, igampo mo kami. Amen. Have a nice day and have a happy Sunday.